Balita. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports. Aksyon! Balita. Kagkaroon ang inyong news team. Sa balita, una sa aksyon! Aksyon Balita, Sunday Edition sa aksyon! Sa mga headlines sa mga balita lokal, paghatag sang honorarium kag iban nga benepisyo sa mga SK official ginasduso sa sangguniang panglungsod sang Bacolod. Ordinansa nga nag-regulate sa paggamit sang drone malapit sa mga jail facility aprobado na sa second reading. Sa mga balita national, mga servers kag network infrastructure sang automated election system ipasera na sang COMELEC. Utang sa pamilya Marcos sa Pilipinas dako ang mangin epekto sa mangin economic plan sang masunod nga administrasyon. Aksyon Balita, Sunday Edition sa aksyon! Mayang hapon Luzon, Visayas kag Mindanao. Welcome sa Aksyon Balita Sunday Evening Edition. Karon nga adlaw Domingo, Mayo 29, tuig 2022. Akong inyong atag balita, Aksyon John Diaz kag karon sa detalye sang balita sa lakat sang panahon. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Ang isa ka low pressure area ang nasiplatan gidulbanta sa 790 kilometro na sidlangan na katundan na sidlang ako na aminhan na sidlangan sang Davao City kag ang southwest monsoon naman ang ginalauman nga mag-apekto sa western section sang Luzon. Sa pinakauli nga weather forecast sang Pag-asa, ginpayag ang Western Visayas kalakip ang Negros Occidental kag Bacolod City ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguo bangod sang localized thunderstorm. Kasarangan tubtob mabaskog nga hiyop sang hangin at sa ganaman sa southwest tubtob southern portions sang Negros Island kag ang baybayon mangin makanay tubkob kasarangan ang pagbalod. Ang temperatura sa Western Visayas kalakip ng syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental ang mabatsagan sa 25 to 31 degrees Celsius. Ang adlaw gidalauman magabutlak-tak na alas 5:24 sang aga kag magatumod naman alas 6:06 ang takna sa gabi. Aksyon Balita, Sunday Edition sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:52 kagkaron sa detalye sa nagapanguna nga mga balita lokal. Ginaduso ni Sangguniang Kabataan Federation President Ayesa Joy Villaflor ang proposed ordinance nga naghatag sang honorarium kag iban nga benepisyo kag pribilehiyo sa tanan nga elected kag appointed SK officials. Tidalikdan nga semana ginaprubahan sa first reading sa konseho ang among nga proposed ordinance. Nasaad sa section 4 sang proposed ordinance nga makabaton sang bulanan nga honorarium ang mga SK members lakip ng SK treasurer kag secretary kag baka kuhaon ng pondo sa SK funds. Ang honorarium ang ihatag sa katapusan ng regular monthly SK meeting. Nabutang man sa proposed ordinance nga pwede makahatag ang LGU paagi sa Office of the Local Chief Executive sang dugang nga honorarium kag social welfare contribution kag hazard pay sa mga SK chair, elected kag appointed members pero subject sa post-audit jurisdiction sang Commission on Audit. Ginaduso man ang paghatag sang PhilHealth benefits sa mga SK kag iban pang hazard pay nga ihatag sang local government unit. Ginatugyan sa Liga ng mga Barangay SK Federation ang pagpatuman sa sining ordinansa kaupo ng City Budget Office kag COA Bacolod. Aprobado na sa second reading ang ginaduso nga ordinansa ni Councilor Alberto Espino nga nagadumili sa pag-operate sang drone sa 100 meters radius sumalin sa jail facility sa syudad sang Bacolod. Ginpatag ni Espino tinutuyo sang proposed ordinance nga malikawan na pag-usar sang drone para maghulog sang kontrabando sa mga presuhan. Malikawan ang pag-usar sang
Nasaad sa ordinansa ang exempted ang mga law enforcement agencies, emergency management offices kag duly authorized ang LGU nga may koordinasyon sa tagdumalahan sang prisuhan. Ang persona nga magbayular sang sining nga pulisa ang pagpapanaugan sang pinalidad nga 1,000 ka peso para sa first offense, 1,500 pesos para sa second offense, kag 2,500 pesos para sa third offense o kung pagkapreso sang masobra 3 ka bulan pero hindi maglapaw sa 6 ka bulan depende sa desisyon sang korte. Ginatugyan sa Philippine National Police kag Public Order and Safety Office kag sa barangay kaupod ang BJMP personnel ang pagpatuman sang sining nga ordinansa. Nagapangalo ka magkaso ang ginaligar drug pusher matapos madakpan sa bypass operation kahapon kang nakuhaan pa sang armas sa Senda Aslum, Barangay Daga, Syudad sang Cadiz. Ang naaresto ang ginkilala naman kay Rex Ariola, 54 anyos, kag nagapuyo sa among lugar. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Hiljan Dispe, si Ariola ang nalista bilang ay isa ka state-level individuals ang Cadiz City Station Drug Enforcement Team. Na-recover ka Ariola ang 8 ka mga transparent plastic sachets ng suspectuan shabu kag isa pa kay kabuas nga daw ang kaso nga paglapas sa lahi nga nagadumini sa pagbaliga kapag upod sang iligal nga droga kag pagupod sang iligal nga armas sa Lothanga. Samtang ginhanda naman sa kapulisan sa Police Station No. 10 ang kaso nga paglapas sa Section 5 kag 11 sang RA 9165 o kuna pagduso kag pagbaliga sang iligal nga droga batok sa 49 anyos nga lalaki. Matapos nadakpan sa bypass operations ang Sabado sa purok ni NGO Village, Barangay Handumanan, Syudad sang Bacolod. Ang naaresto ang ginkilala kay Gilbert Lurda, nagapuyo sa among lugar. Sunod kay Police Major Richard Farito, ang hepe sa Station No. 10. Si Lurda ang nalista bilang SLI kag akto nga nagbaliga sang iligal nga droga sa pulis nga nagpakuno-kuno poster buyer. Na-recover kay Lurda ang siyam ka sachet ang ginasuspetsuan shabu na may standard drug price nga 13,000 ka pesos. Arestado ang 6 ka mga persona matapos nadakpan sa iligal nga pabulang sa Purok Buhay-Buhay, Barangay Dulao, Syudad sang Bago. Ang mga naresto mo Sunday Domingo Togle, 53 anyos, nagapuyo sa mga lugar. Jolito Istorco, 36 ang edad. Oliver Tugle, 26 anyos. Jesus Morales Jr., 57. Joseph Ecuacion, 27 anyos. Samtang nakapalagyo man ang ginaligar promotor sang iligal nga pabulang nga si Randy Lumawag. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Joe M. Malong, ang hepe sang Bago City PNP, samtang nakapatigayon sang Operation Against Illegal Gambling Activities ang mga kapulisan. Naaktuhan sang ilahanay ang grupo di Lumawag na nakapatigayon sang iligal nga pabulang. Na-recover sa ilang 3 ka mga manok nga ginbulang, gambling paraphernalia kag kwarta nga nagabalod 1,500 pesos. Ang mga nagkaladak pa na hunong karon sa custodial facility sang Bago City Police Station, samtang ginahanda ng kaso nga paglapas sa lahi nga nagadumili sa pagpatigayon sang iligal nga panahora. Sa pinakauli nga balita lokal, preso sa Isabela Municipal Police Station ang 28 anyos nga lalaki matapos nakuhaan sang armas nga nagalupo kahapon sa sulod sang iya puloy-an sa barangay Banog-Banog, Banwas sang Isabela. Ang naaresto ginkilala kay Rodante Amparado. Sunod kay Police Captain Joseph Partidas, pagi sa search warrant nga gin-issue sang korte, tigayon nga nausisa ang puloy-an ni Amparado kag nakuha sa iya ang isa ka unit sang improvised shotgun. Si Amparado ang nahunong karon sa custodial facility sang Isabela Municipal Police Station kang nagapatubang sang kaso nga paglapas sa lahi nga nagadumili sa pagupod sang iligal nga armas. Aksyon Balita Sunday Edition. Sa aksyon! Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:58 sa mga balita national. Mga servers kag network infrastructures ang automated election system i-shutdown na sang COMELEC. Utang sa pamilya Marcos sa Pilipinas dako ang mga epekto sa mga economic plan sang mosunod nga administrasyon. Ang detalye sa nagapangudang ang mga balita national sa pagbalik sang Aksyon Balita Sunday Evening Edition. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tinagaman apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat nato nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong.
Hunyo 4, 2021, sa formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kang mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod
ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Wala kayo ginagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po sa Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pagsuwat nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag na dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion man pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo mo pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod
Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. kaya Kasi tumakami nga pinagaman-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga passing para nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever. Sa aksyon! Una sa balita! Una sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:11. Sa detalye sa nagapanguna ng mga balita national. Ginanunsyo sang Commission on Elections sa COMELEC ang natalana i-shutdown ang automated election system servers kag network infrastructure sa Mayo 30, tatlo ka semana pa lamang matapos ang piniliaya. Ang pag-shutdown sang AES ang pagasaksihan sa mga political parties kag citizens armed groups sa tatlo ka mga lugar sa Metro Manila kung saan inahamtang ang mga data centers magkapatigayon sa opisyal nga pag-shutdown sa mga servers. Sa piyak naman sang palayag sang Philippine National Police nga malinong ang piniliay, ginlaragway sang iban nga pungsod nga wala ini makapasar sa standard sang isa ka demokratiko kag patas nga eleksyon. Ginpanumduman sang Commission on Elections sa COMELEC ang mga kandidato sa nakaligad ng 2022 national and local elections nga mag-file sang Statement of Contribution and Expenditures o KONSOSE sa nakaligad nga piniliaya. Ang mga kandidato ka partido politikal ang kinahanglan nga magsumiter sang full, true kag itemized nga SOSE. Sunod kay COMELEC Commissioner George Garcia, Hunyo 8 ang deadline sa submission sang SOSE. Ang elected official nga wala makasumiter sang report ang hindi pa mahimo makareport sa trabaho. Ginpaagman ni Garcia nga ang hindi magkasumiter sang SOSE ang mahimo magapangatubang sang kaso o kung patungan sa nagakaigo nga penalidad. Sa iban pa nga balita nasyonal, nakapauli na sa Pilipinas si incumbent Vice President Leni Robredo kaupod ang iya mga kabataan nga gikan Estados Unidos. Si Robredo kag ang iya pamilya ang nagtambong sa graduation sang iya kamanghuran nga bata sa New York University nga may double major. Nagtanyag sang security assistant sa mga otoridad sang airport apang nagpamalibad si Robredo kang naglabay sa regular nga proseso kaangay sang iban nga pasahero. Sa pagbalik ni Robredo sa pungsod, ginalauman nga pagasugura na ang pagplano sang angat buhay non-government organization. Naibalawaan madamo nga mga sikat nga personalidad kag politiko ang nagpalayag na sang interes sa NGO nga pagatukuron kasunod nga matapos na ang termino ni Robredo bilang Vice Presidente sang Pilipinas.
Ginakabig naman sa mga eksperto nga mangindako nga hangkat sa kredibilidad sang gobyerno ang madugay na nga wala mabayaran nga utang sa buwis sang pamilya ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. Suno kay Assistant Professor J.C. Punong Bayan sang University of the Philippines School of Economics. Apektado sang utang sang pamilya Marcos ang mangin reaksyon sang publiko sa tion nga maghingyo ang gobyerno sang duga nga saka sa buwis. Pagpayag ni Punong Bayan, mahimo magkwestiyon ang publiko sa plano nga pagpatong sang mas mataas nga buwis bangod ila na naibaluan nga mismo ang nagapungkong ang presidente ang wala makabayad sang utang sa buwis. Base sa opisyal nga record ng pamilya ni Marcos ang may balayran nga 203 bilyones pesos sa estate tax kag wala pa nalakip diri ang pila ka mga issue sa ill-gotten wealth. Sunod naman kay Asian Consulting Group Chief Tax Advisor Mon Abria, kinahanglan nga mauna sulbar ni Marcos ang issue sa balayran nga buwis sang iya pamilya antes magpatuman sa panibag-o kag mas mataas nga buwis sa publiko. Naibaluan ginrekomendar sa Department of Finance sa masunod nga administrasyon nga kinahanglan magpatuman sa panibagong nga buwis kag mas malapad nga value-added tax agod mabayaran ang utang sa Pilipinas nga naglambot na sa 12.68 trilyones pesos sa idalom sang administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Hindi na magakinahanglan ng Pilipinas ang pre-departure COVID-19 test para sa mga inbound nga fully vaccinated travelers nga mayara sang bisan isa ka booster shot umpisa Mayo 30 Lunes nga adlaw. Sunod sa Malacañang ang mga wala pa mabakunahan o kung naka first dose lamang sang primary vaccine ang ginakinahanglan nga magpresentar sa negatibong resulta sa RT-PCR test o kung lab-based antigen test nga ginkuha sa sulod sang 48 oras antes magsulod sa Pilipinas. Ginkakasaman sang Interagency Task Force on COVID-19 ang medical insurance requirement para sa mga foreign travelers. Kung madumdumahan, diwat ginbuksan sa pungsod ng mga border sa nakaligad nga Abril sa tanan nga fully vaccinated nga mga foreign travelers. Nakahanda ang gobyerno nga buligan nga makabalik sa Pilipinas sa mga overseas Filipino workers nga yara sa Sri Lanka kung ginakinahanglan. Ginpanugyan sa Malacañang ang mga OFW sa gusto magbalik sa Pilipinas nga makig-angot sa embahada sa Pilipinas sa Dhaka o kon sa honorary consulate sa Colombo. Ginpag ni Communication Undersecretary Michael Christian Ablan nga nagaserbi man nga acting deputy presidential spokesperson nga nakabantay ang Department of Foreign Affairs sa tunga sa nagakatabo nga economic crisis sa pungsod Sri Lanka. Base sa pinakauling nga datos ng DFA, iara naman sa 581 ka Pinoy nga ang nagatener sa Sri Lanka nga kalabanan pa dayon nga trabaho sa piyak sa nagakatabo nga economic crisis. Giniwat man ni Ablan nga nauna nga pahayag sa DFA nga wala pa sang naga-request nga magbalik sa Pilipinas o kon mag-repatriate. Nagapadayon naman ang China sa pagtukod sa mga istruktura sa Subi Reef sa West Philippine Sea. Sunod sa technology firm nga Similarity, nagapatukod sang 7 ka bago nga construction site ang China sa Reef Site A. Nakitaan man nga nagdulong sa mga materyales ang China sa adtong Mayo 5. Sunod kay Professor Romel Banloy, isa ka security expert ang kakulang sa Code of Conduct sa tunga sa China kag Association of Southeast Asian Nation na kunasihan ang problema nga dapat gidayon atagan sang aksyon. Makabulig man ang Code of Conduct mangod sa nagapadayon nga development sa ginaagawan nga teritoryo. Sa iban pa nga balita national, ginabaligyan na lang sa 10 ka pesos sa kada kilo ang mga carrots ang isa ka mangunguma sa La Trinidad, Benguet. Sang sunod sa nagpost nga isa ka manunudlo nga si Leonora Havonillo, 2 ka adlaw na nga yara sa bagsakan ng mga utan ang mga mangunguma pero wala sang may gabakal. Rason nga gintanyag na lang ang ihatag sa iya. Ginpost niya ini sa Facebook kag dako ang iya kalipay sang nabakal ang kaping 1 ka tonelada nga carrots. Sunod sa League of Associations sa La Trinidad Vegetable Training Area, pigaw gidman sa karon ang bentahan isang carrots magluwas pa nga oversupply na may naibaluan isa sa manugay na nga problema sa mga mangunguma sa Benguet amo ang smuggled nga utan, partikular na ang carrots nga amo ang tuman nga nagaapekto sa ilang nga mga produkto.
Ginpanindugan naman sang Korte Suprema ang dismissal sang isa ka anay opisyal sang Philippine National Police ug PNP bangod sang kilabtanan sini sa questionable nga pagbakal sang duha ka mga second-hand nga helicopters nga nagabalor sang 105 milyones pesos sa idalom sang administrasyon ni anay Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Sa 21 kapahina nga desisyon sang 3rd Division, ginpanindugan sini ang desisyon ni anay Ombudsman Conchita Carpio Morales nga may administratibo nga violasyon si anay PNP Legal Service Chief of Police Director Harold Obalde bangod sa pabakal sang duha ka mga second-hand nga helicopter para sa PNP Special Action Force. Ini sa piyak nga ginabswelto sang korte si anay First Gentleman Jose Miguel Mike Arroyo nga isa sa ginatudlo central figure sa corruption scandal. Sa tuig 2011 nagpatigan sang privilege speech sa Senador Ping Lacson kaginpahayag ang duha sa tatlo ka ginbakal nga helicopter sang PNP ang sadto anay ginapanagian sang sadto presidente nga si GMA kag sang iya nga bana. Tuig 2012 naman sang nagwa ang resulta kag ginpahayag nga guilty si Obalde sa kaso nga grave misconduct. Pito naman ka mga Pinoy nga mananagat ang na-missing matapos ang ila ginasakyat nga fishing vessel na nakabunggo sa isa ka cargo vessel sa bisinidad sang Maracanao Island sa Agutaya, Palawan. Ginpahayag sang Philippine Coast Guard nga ang mga Filipino fishing vessel nga FBJOT-18 ang nakabunggo sa Marshall Islands Flag MV Happy Hero mga alas 2:40 kahapon sang hapon Sabado, Mayo 28. Sunod kay Coast Guard spokesperson Commodore Armand Balilo, ang MRRV 4406 BRP Suluan kaupo ng rescue team sa Coast Guard Station Cuyo kag Substation Agutay sa Iloilo ang nagapadagay na sang rescue operation. 13 sa 20 ka mga crew members ang una na nga na-rescue sa diin. Mayorya sa mga na-rescue ang nagapuyo sa Bantayan Island sa probinsya sang Cebu. Sa pinakauling nga balita nasyonal, ginapausisa ni Senador Francis Tolentino sa Senado ang ginaligar dako nga pagkapierde sa Social Security System o kon SSS. Sa ginfile nga Senate Resolution 1006, ginpahayag ni Tolentino ang 2021 unaudited financial statements ng SSS sa diin na saad nga napierde sila sa tuig 2021 sang 843.9 bilyones ka pesos. Nasaad man sa resolusyon ng mga legal kag technical nga patahag sang SSS kun nga may nagluntad nga among asay sang pagkaperde sang accounting sang Philippine Financial Reporting Standard. Dili ginakonsidera ang mga basic payments nga bayaran sang SSS sa palaabuton. Ginpasiguro naman sa resolusyon nga mabakod ang SSS kag secured ang cash loan sini kag masolusyonan ang pagkinahanglan sa mga miyembro. Para naman kay Tolentino bisan pa nga nagakaigo ang pagpatag angod sa pagkaperde, kinahanglan sa gihapon ini nga mausisa kag may baluan ang epekto sini sa pinansyal nga kasarangan sang SSS agud mabayaran ang benepisyo sa mga miyembro. Kinahanglan man matun-an ang social security benefits sa mga nagadako nga miyembro sang SSS kag mangin basihan kung kinahanglan nga mahimo sang bagong layi kag regulasyon agud masiguro ang kabakod sini. Aksyon Balita Sunday Edition sa Aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 6:22. Antes pa man ang tanan, congratulations sa tanan nga mga graduates, mga nagagraduate subong nga adlaw sa pila ka mga university diri sa may syudad sa Bacolod for batch 2022. Congratulations man sa UNOR Integrated School Grades 11 and 12, batch 2022 ka nag-graduate kahapon, labi na sa grade 12 St. Ezekiel Moreno 3. Congratulations kay Rosemary Santesera, chairman kini sa SEM3. And of course, mga honors sila Chelsea Tasik, Yuval Adera, si Micah Mandrico, si Alea Yupratan, si April 3 sa Montuya, si Lanza Tuhito, of course, no? Si Christine Tea Lozada. Congratulations man kay Isabel Bernabe and kay Justin Candelario. Mayang hapon kay Rin Warek, taga California, sa kuno, California Kabog. Good afternoon kay Panga Ross, kay Ma'am Christine Minyes Villalobos, kay Ma'am Vanessa Mayo is watching via our Facebook live mga kaaksyon. Mayang hapon kay Sir Alex Fuentes, kay Ma'am Ana Sinoro, kay Ma'am Bebby Gregorio Yulo, good afternoon. Mayang hapon man kay Ma'am Inday Blasa. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 6:23. Kag inyo nabatian ang kapangunang mga balita lokal kag nasyonal.
Diri sa Aksyon Balita Sunday Evening Edition. Karon nga adlaw Domingo, Mayo 29, tuig 2022. Standby na sa mga masunod nga programa sa Aksyon Radyo Bacolod. Sa liwat akong inyong atag balita, Aksyon John Diaz. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo.